The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa makasulatan ni Pablo sa mga taga-Galasya kapitulo 6. Kag akon pagabasahon ang versikulo 6. Ang pulong sa Diyos nagpaayag sa aton sa mga taga-Galasya kapitulo 6, versikulo 6. Ang ginatun-an sa pulong magpaambit sa nagatudlo sa iya sa tanan nga maayong butang. Nga kalantahon, isa ini ka kalantahon sa pangamuyo, a hymn of prayer. Kag nagapahayag ini sang handom sang isa katumuluo nga mapahayag niya ang iya nga pagkakinanglanon sa aton nga Ginoo. Kagatahom sinibala kay kun aton isisaon sa pulong mismo sang aton nga Dios, amo ini ang butang nga ginatudlo niya sa imo kag sa akon, nga dapat magpabilin kita sa iya. Subong ang sanga sang ubas magapabilin sa ubas. Ikaw kag ako dapat man nga magpabilin kita sa aton nga Ginoo, kay kun wala ang Ginoo wala kita sing sarang nga mahimo. Amoy na nga kon aton niya nga lantahon sa pulong sa Ginoo na ibaluan naton nga wala sing anuman nga butang nga mahimo ang unod nga mangin akseptable, mangin kalamutan kag nga malipay ang aton nga Dios. Kay nga man makasasala kita. Apang nagapasalamat kita nga paagi sa kabuhi nga ginhalad ni Kristo Jesus didto sa krus sa Kalbaryo, nga amo ini ang katumbasan kag kabayaran sang aton ni sala. Nangin matarong kita sa atubangan, kag niyan paagi gid lamang sa bugay, kaalam, kagahom sa Maling Espiritu nga mahimo naton ang anuman nga butang nga gintugyan niya sa aton, kag subong man nga mahimaya siya sa anuman nga butang nga ginahimo naton suno sa iya tinutuyo kag plano para sa imo kag subong man sa akon. That's why kinanglanon gid nga mga muyo kita sang amuman sini nga pangamuyo, nga kinanglanon naton sa tanan-tanan nga tion ang aton nga manluluwas, kay siya gid lamang ang naghatag sa imo kag sa akon sang kaluwasan, kag siya man ang magapadayon sa sini nga kaluwasan nga ginhatag niya sa imo kag sa akon, kag indi kita dumdumon gini naton, indi kita makasarang sa pagpadayon sang sini nga kaluwasan. Gani siya man mismo ang magpadayon sini, kag siya man mismo ang magahimpit kag magatuman sang tanan-tanan nga ginsaad niya angot sa kaluwasan nga ginhatag niya sa imo kag sa akon, kag diin ini matabo didto sa iya nga ginarian. So katahom sa sini kalantahon, diri naton makita nga dapat gali mangin dependent kita sa aton nga Ginoo sa anuman nga tion, sa anuman nga kahimtangan, kag sa anuman nga adlaw sang aton nga pagpangabuhi. I need thee every hour. Now bag-o kita magapadayon sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, gusto ko sa gihapon maghatag sa sini nga pahibalo nga kon may ara sa aton diri nagapagig-upod sa aton pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, kag wala pa ikaw sing Biblia nga ginatamdan. May mga Biblia kita diri nga ginahatag nga libre, kag ang aton lang nga ginaayo sa inyo nga i-text ninyo ang inyo kompleto nga pangalan kag kompleto nga address sa sini nga number 0917-1880-832. Liwaton akon 0917-1880-832. Malipay gid kami
nga magpadala sa inyo sang inyo dira nga kinanglanon ilabi na gid sa pagpamlandong naton sa pulong sa Ginoo. Kag kung medyo malayo ang inyong address sa inyo postal system, pwede nyo man ma-care off sa mga kilala ninyo nga ihan ara dra malapit sa inyong post office agod nga siguro gid nga mabato ninyo kay may mga ginapadala kita nga pagkatapos ng 2 ka bulan nagabalik sa amon diri tungod hindi nila malambot kamo, no? So isa man na kabutang nga maayo gid kung medyo malapit sa sentro ang mahatagan, no, makabaton sini kag subong man niya matag sa inyo. So kabay pang Ginoo magapadayon gid sa pagpatin-ad sa mga bulhaton nga gintugyan niya sa aton subong kag amo ining pagpamlandong naton sa pulong sa aton niya Ginoo. Now sa aton niya ginatun-an kag ginapamlandungan, walking courageously in a world of chaos. Makita naton nga may madamo nga mga laygay ang Ginoo sa aton. Ilabi na gid sa aton nga pagpanglakaton na ibaluan naton nga walay sapayan nga yari kita sa sini kalibutan pero hindi kita iya sang kalibutan. Kag tungod nga ang kalibutan wala nagapanag-iya sa aton, ang aton ni paggawi gali hindi dapat main kalibutanon. Kag tungod niya ang Diyos na nagapanag-iya sa aton, dapat ang aton niya pagginawi mangin Diyos non man. Kag nga ang isa lang kabutang nga makita man aton sa pulo sa Ginoo nga sa tunga sang sini nga magamo, sang sini nga malaot, kag wala sing kausayan nga kalibutan, makasarang kita sa gyapon sa pagpangabuhi nga may kalipay, may kasiguruhan, kag subong man pagka kontento kag kaisog. Paano ini? Kung sundo naton ang pagtulunan nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon. Kag sa sini nga pagtuon naton ang aton diri nga natun-an Galatians chapter 6 malaba ini nga dinalan kag aton ini nga ginapat-pat kag ari na kita diri sa versikulo 6 kag ang isa kabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo Galatians chapter 6, we can live courageously in a world of chaos by being helpful, no? Paagi sa pagmangin mabinuligon. Kung mabinuligon kita, wala kita sing kadlukan. Kung mabinuligon kita, wala kita sang ginatawag naton nga ginakakugmatan. May kaisog kita, may kalipay kita, kay nagabulig kita. And of course, ang hindi nga pagbulig, bulig sa kaayuhan. Kag suno iya sa prinsipyo sa pulong sang Ginoo. Kay nga aman, sa sulod sang aton nga iglesia, ikaw kag ako, kinanglanon sang iban, subo nga aton man sila, kinanglanon. Amoy na makita naton sa pulong sa Ginoo, gani magbinuligay kita kay may mga tinion nga kita mabulig, pero may mga tinion man nga kita man ang buligan. Amo ina ang masapuan niya naton nga prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Gani sa ginhambal naton, there are a lot of one another's in the Bible. Sa Religad di Broadcast, ato na ito gintalakay mga 34, pero masubra pagidra. Kadamo. Bear ye one another's burdens, pray one for another, greet one another, be ye kind one to another. Madamo dra sa mga one another's nga makita naton sa Biblia. Kay nga man, a local church is a web of relationship. Madamo dira. Lawa ina kuno sang mga relasyon, nagaangot-angot. Ti hindi lang niya relasyon sa dugo, kundi relasyon ini sa espirituhanon nga butang sa pagtuo. Kag nga ang kada isa sa aton may ara katungdanan nga magbulig sa isa kag isa. Amoy na ang pulong bala nga help bulig
nga aton nga gintan-aw nagapahayag ina sang selflessness. Wala naton ginalantaw ang aton kaugalingon kung magbulig kita. Kaya kung ginalantaw tang aton kaugalingon magbulig kita, ano katabo? Baw kung hatagan ko ni siya, mabuhinan ko. Man kung ipaambit ko ang ini nga butang, ti ano naman niya ang mabilin sa akon? Kung buligan ko siya, daw hindi gani na makabulig balik sa akon. O kung bulig ko na sa iya sa nagligad, karon kay ako ang buligan, hindi na siya magbulig sa akon, hanano ni man. Kaya nga man, ginalantaw naton ang aton kaugalingon. Ang isa ka butang nga makita naton sa pulo sa Ginoo, nga himuon naton ini sa ngalan sang aton Ginoo sa Kristo. Kay kung ginahimo naton ini sa ngalan sang aton Ginoo sa Kristo, ano man ang reaksyon niya? Maayo man na o kung malain man na, malipatan niya man na o kung madumduman niya man na, we don't care. Why? We believe that in the most proper time, the Lord will reward us. He is not blind, He is not deaf. Nakita niya, nabatian niya ang aton nga mga nahimuan. Amo na kung aton niya lang sa pulo sa Ginoo, kada isa sa aton magdala kita sang aton nga lulan, hindi lang nga magdinal anay. Kay nga man kung ang taon niya naton sa Biblia, ano man ang ginahimo naton, may padya ina, may balos ina nga nagaulat sa aton didto sa iya nga ginarian. Di amo ina ang pagtulunan nga makita naton. Karon pag-abot naton diri sa Galatians chapter 6 verse 6, may isa naman diri kautod naton nga kinanglanon niya kita. Una diri, verse 1, sinning brother. Verse 2, burdened brother. 3, 4, and 5, proud brother. What about 6? Gintawag ini siya learning brother. Pagtulunan ini. No? Kung sa aton pa, amo ini ang ginatudlo sa imo kag sa akon bilang isa ka utod nga ginatudloan. Ti ano ining ginambal diri sang sining nga dinalan sa kasulatan sa aton, let him that is taught in the word communicate unto him that teacheth in all good things. Tiari kun aton nilang tao, no? The respondents, learning brother. Para ni sa ila, para ini sa imo, sa akon. Kita ang ginatudloan. What is our responsibility? Ang gingamit nga pulong diri sa aton, communicate. What is the resources? Good things. What is the range? All things. Amo nga makita naton sa sininga dinalan sang kasulatan. Now, dumdumon naton nga ang ginatawag naton local church, isa ka iglesia nga lokal, isa ka pagtililipon sa isa ka duog, pagtililipon sa mga Kristohanon, ilabinigid sa adlaw sang Domingo. Anong makita naton dira sa Biblia? Hindi lamang ini siya ginatawag Society of Saints, but the local church is considered also as school for sinners. Di magambal kita Society of Saints, ano ba't silong sina? Katilingban sang mga balaan, sang mga tumuluo, sang mga tinubos. Amo ina ikaw, amo ina ako, amo kita sina sa sulod sa aton iglesia. Apang ang flip side sini, kung sa aton pa ang sapyak naman niya bahin sang sina nga sinsilyo, amo nga ang iglesia buluthuan sang mga makasasala. Isa inigali kaduog nga sa din ikaw kag ako mga ginatudloan kita, ikaw kag ako nagatudlo man kita. Amo ini makita naton sa pulong sa Ginoo.
Kay nga man, diri gali naton makita no, by implication sa sininga dinan sa kasulatan, hindi lang kita gali magdinaanay sang aton nga mga lulan, kundi nga magtinudloanay kita. Kay may itudlo gid kita sa iban, kag ang iban maitudlo man sa aton. Di amo ini ang pagtulunan nga makita naton. Di amo ini ang pagtulunan nga makita naton sa sini nga dinalansang kasulatan. So lang taon naton anay, respondents. Sino ini ang ginahambalan nga dapat himuon nila? Sa ginambal naton, makita naton diri no, ini kuno bala nga dinalan ang isa sa mga matahom nga translation niya amo sini. Let him who receives instruction share with him who gives instruction in all good things. That is the more appropriate translation kuno. Ano ba siling sini? Siya nga nagabaton sang pagtulunan magpakigambit sa nagahatag sang pagtulunan sa iya sa tanan nga maayo nga butang. Ti ang ginahambalan diri hindi ang manunudlo kundi ang ginatudloan. Okay? Ang ginatog naton students, hindi ang teachers. Amo ning makita naton diri. Amo ini ang katungdanan sang ginatudloan. Suno sa iban nga nagatuon sa pulong sa Ginoo, nagapatuhoy ini sa mga kauturan sa sulod sa iglesia nga ila nga suportahon ang ila nga mga manog pangabudlay. Ang pastor, ang ila ayhan nga mga lady workers, ang ila dira mga volunteer teachers or volunteer workers dira, no? O kung sinuman dira nga mga kauturan nga naga panudlo sa sulod sang iglesia. Apang kun aton nga lang taon sing maayo ang pulong sa Ginoo, diri nato masapuan nga hindi lang ni nagapatuhoy sa sina nga mga workers naton, kun hindi sa tanan-tanan nga nagapanudlo. Ikaw nga ginatudloan, ako nga ginatudloan, amo ini ang obligasyon naton sa nagatudlo sa aton. So, but silingon sini, hindi lang ni sa Sunday school nga may students kag may teachers, hindi lang ni sa Vacation Bible School, hindi lang ni sa Bible study nga may ara students kag may Bible study leader, pwede manigli sa disciple kag sa discipler. Tanan-tanan nga ginatudloan, tanan-tanan nga ginahanas, tanan-tanan nga gina-encourage, gina-train, ini nga butang dapat gili nga himuon naton. Amo ning makita naton diri. So, kung ikaw ginatudloan, amo ini ang obligasyon naton sa nagatudlo sa aton. What is our responsibility? Ang gingamit diri nga pulong sa aton communicate. Sa aton diri Ilonggo yang Bible ano ang gingamit magpaambit. Katahom sina nga pulong no? Share. No, ining pulong nga share importante man nga matun-an naton. Magambal kita sa pulong nga share, ano bot silingon? Sa bata nga gamay, may tinapay dira siya o kung may candy dira siya, tapos ang balon mo i-share mo sa imo nga friend. Ano bot silingon sina? May ara siya, may ginakaptan siya, kag inang ginakaptan niya, kuhaan niya da, kag ihatag sa iya nga abyan. So you can only share what you possess. Mapaambit mo lang ang butang nga yara sa imo. Hindi ka pwede makapaambit sa mga butang nga hindi imo.
dapat imo na napalaihan mo, imo ina. Amo ina makita naton sa sininga dinalan sa kasulatan. No, importante ini nga aton gid bala nga mahangpan kay ining pulong nga gingamit sa Biblia sa aton, ining pulong nga share, dra naton nakwa ang pulong nga fellowship, ang paghiambitay. Ti ining pulong nga fellowship tam-ani ka importante man. May isa ka managwaling gingamit kaya ini black illustration. Ining pulong gali ko ng fellowship. Ang silingon sini, fellow in the same ship. Imo isig ka pariyo, kag upod ka mo sa isa ka barko. Isa ka sakayan. So kanunod ang eksperyensyan sa isa, na-eksperyensyan mo. Amo ni ang pulong gali diri nga fellowship nga ginambal sang Biblia sa aton ko sa aton pa kung ano ang mga pagpakamaayo nga nabaton mo, ipambit mo sa iya. Kag kung lantaw naton sa Biblia, ini nga butang nga mapambit mo, ari na ni sa imo. Ginapanag-iyahan mo ini. But silingon, wala ka gina-require sang aton Ginoo sa paghatag sang butang nga wala pa sa imo. Dunduman ko may isa ka istorya, no? Parte ko na sa isa ka mangunguma nga nagbisita ang ila nga pastor sa ila nga balay. Kag pag-istorya nila niya, pastor, baw, dako gali ang kinangnanon gid naton sa simbahan naton, kay ang aton gali nga simbahan may mga bulanan pagli nga mga obligasyon nga dapat naton bayaran, kag may mga sweldo pa kita nga sweldohan, kag subong man madamo sang mga ginatubang pa ang aton nagakalinlain nga mga ministries. Naman, pastor, kung may ara lang ko kung tani nga 2 ka hektarya nga duta, ihatag ko gid ang 1 ka hektarya. Kay ti ang iya nga duta 1 ka hektarya mo. Tinya, bro pastor, amo siniwala gid ako sang inugatag 1 ka hektarya ang ako niya duta. Kag pastor, kung may ara lang ko tani nga 2 ka karabaw, ihatag gid nakon ang 1 para sa bulaton sang Dios. Ugaling 1 lang gid ang ako niya karabaw. Man, pastor, kung may 2 lang ako tani, kabaka, ihatag ko gid ang 1 galing 1 lang kabilog ang ako niya baka. Tinagsabat man ining pastor, ti manong, kung 2 kabilog ang imo nga baboy, ihatag mong 1. Nagsabat ko nung ining manguma, baw si pastor man, balaan mo gid lang nga amo lang gid na 2 lang gid kabilog nga ako niya baboy, ihatag ko pang 1, ti ano na lang niya ang matabo, kay 1 na lang kabilog ang baboy ko, ti kaysa amo sinabala ang kakatabo. Kapos sa aton maghambal sang wala sa aton, pero ang ara sa aton hindi kita makaambit. Kaya anong makita natin dito sa pulong share? Sharing means giving something that you already possess. May mga butanggid nga ginhatag ang Ginoo sa imo kag sa akon. Kag amo ina ang butang nga dapat naton ipaambit. Amo ini ang pagtulunan nga aton subong nabaton halin sa pulong sa Dios. Padayuno naton ini sa Dasonia Broadcast. Ininyo abyan, alagad sa kinginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.